Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Hulyo 14, 2022. Ako ang inyong tagbalita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Bacolod noon, nakuhaan sang 1.8 million nga droga sa syudad sang Bago. Bifa Road sa Barangay 39 Bacolod, temporary wag ginsira bangod sa nag-leak nga chemical. Sa balita national, Marcos ginpili si Vergere bilang OIC sang DOH. Pagpadasig sang imprenta sang national ID gintalakay. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa Mayong gabi sa mga kaaksyon namon nga naga-monitor pagiman sa Facebook Live sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Sa mga netizens nato na sulod na kamo sa aton sining Facebook Live. Pasok lang mga kaaksyon, especially sa mga naga-follow sang Facebook page nga Aksyon Radio Bacolod kag Aksyon Dale Salazar. We are live as well sa YouTube channel sa Aksyon Radio Bacolod. Kag pwede kami ma-access or mabatian sa www.actionradiobacolod.com.ph, no? So sige, comment na sa inyo sining mga greetings sa pagpanamyaw may naga-celebrate nila sang birthday. Feel free lang nga mag-comment pagi sa comment section sang aton sining Facebook Live. Mga ka-aksyon na sa luwat, we are live sa Aksyon Radio Bacolod Facebook page kag sa Aksyon Dale Salazar nga Facebook page, mga ka-aksyon na. Recognize ta ang mga early birds nga nagbilin sa ilang nga comment sa Facebook Live. Sir Melvin Panyafiel, Christine Menyes Villalobos, at si Madam Ana Sinoro. Sila yung mga masami, no, nga nag-monitor sa DYEZ, especially sa Facebook Live. Kung wala ikaw dira sa radyo, ti iba na ang access nila is social media. Ng Facebook, no? May iba naman yung mas nakatutok sa radyo sang sa social media nato, no? Sige, comment lang mga ka-aksyon sa inyong mga greetings kay tingnan natin nga may isa-isa kag ma-accommodate ang tanan nga mga greetings na ginapadala sa aton sining Facebook live, no? So sa mga viewers naton nga wala pa naka-follow dira sang mga tag sa mga Facebook pages sa news team sang DYEZ, i-search nyo lang Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Eden Abos, Aksyon Ann Defensor, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Eric Magbanwa, kag iban pa. Kag syempre Aksyon Dale Salazar, no? I-search lang dira sa inyo sinis nga search box sa Facebook kay mag-appear dira mga ka-aksyon na para at least meron makamusang access kumbaga sa mga ganap, no, or activities sang news team sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod, no? Uy, sa mga ka-aksyon nato na ang istorya sinibang traffic enforcer kag driver kag sining asawa nga bayluhanay, no, sang tinaga mga ka-aksyon. Balantayan ang sabat, no, ni Bitaw Head Police Major John G. Liba later sa action firing line kay nawadaan sang oras sa action dyan. So karon sa gabi before 8 p.m. Meron na sang scheduled interview sa Action Marlon kay Police Major John G. Libang Hepe or ang pamuno, no, sa Bacolod Traffic Authority Office. Pamatian man nato ng side sang bitaw mga aksyon kag kung ano nga mga actions ang ila sining himo, no, kag more on reminders naman kag pahanumdom sa aton sining mga traffic enforcers nga ti maximum tolerance dapat extend nyo gid ang inyo sining pasensya nga ginatawag. Extend, ano dapat extend, no? Extend your patience bisan hindi ikaw public servant, bisan hindi ikaw traffic enforcers, bisan ordinaryo ka lang nga tao, you really have to extend your patience. No? Dapat labag na pasensya mo yan, especially kung mag-deal ikaw or mag-transaction sa mga first time mo palang masumalang, no, ng mga tao, kay kisati amo gina, no, kisa nagadali,
may mga butang kita bala nga bangod sa mga emotions naton, no, nang nagainit, nagataas ang aton sini nga tingog, kag ti amo gina maximum tolerance para sa aton sini nga mga especially mga public servants. Sige. Good evening lang kay Ate Aki Marima, nakatune in na, kag si Evelyn Cassis, no, nakatutok man sa aton sini nga pagpangalagad, kag si Ma'am Ana Sinoro, wala ulan kun hindi bilog adlaw gabi kagahon. Sige. Keep safe sa mga ka-action naton nga especially outside sang Negros Occidental. Kaya hindi natin mahibaloan, no, ang lakat sang panahon paniampo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa mga late viewers nato na live kita as well sa Action Dale Salazar nga Facebook page. If you want to support my growing Facebook page, you may send Facebook stars. Kaya eligible kita nga magbaton sang Facebook stars mga ka-action. I-click nyo lang nila ang star button kung gusto nyo supportahan ang akong nga Facebook page. Kaya syempre sa Action Radio Bacolod pa man nga magbaton sang Facebook stars na hamo na siya ang way para supportahan ninyo ang mga creator or digital creator mga ka-action, no? Through sending sang Facebook stars. Sige. Padayon lang sa pag-comment sa inyo sining mga greetings, kag pagalawag ko naton, no, ang mga balita lokal. So standby kita sa aton sining mga local news. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:14 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Na-recover ang kapin 1.8 million pesos nga balor sang suspected shabusi sa Bacolod noon sa drug bypass operation sang Bago City PNP sa may purok Bilaho, Barangay Poblasyon, syudad sang Bago pasado las 3 kinasang hapon Webes nga adlaw. Ginkilala ang nadakpan kay Rex Kilong, 42 anyos, kag residente sang Barangay 35, syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, hepe sang Bago PNP, nga madugay na nga nagapanago sa may Bago City si Kilong kag diri man nagaduso sang illegal nga droga. Sa binulan nga pagbantay sa suspect na tigayon ni nga nadakpan sa bypass operation kag nakuhaan sang 15 ka madalagko kag isa ka palabang sa sachet sang ginapatian shabu nga ginabulubanta nagabugat sang 100 gramos kag may market value nga 1.8 million pesos. Suno sa hepe, may isa pa ka sachet sang marijuana kag armas nga na-recover sa suspect. Si Kilong ang ginakabig nga high value individual kag ginpahayag nga may madamo nga koneksyon sa pagbaligya sang illegal nga droga. From Bacolod na siya, sir. Tapos panago na siya diri sa sa Bago. Oh, okay. Pero ga-transact siya kag gadalagid siya gyapon supply diri. Mga around according kag ginasa ko ni personal around 100 grams. Nabatian na si Lieutenant Joe M. Malong, ang hepe sang Bago PNP. Gain hold up ang isa ka kolektor sa landing sa may barangay Kamang-Kamang, Banwa sang Isabela pasado la 1:30 gahapon nga daw Miyerkules sa Hulyo 13. Gain kilalang biktima kay Marvin Helasing, 25 anyos, kag residente o kolektor sang Reynaldo Landing Finance Corporation kag residente sang Basay Negros Oriental. Gain pahayag ni Police Lieutenant Dante Belanario, Deputy Chief of Police ng Isabela PNP, nagpanukot ang biktima sa mga nagaloan sa ilang kompanya kag pagbalik na kuntani sa Banwa sang natabo ang pagpang-hold up. Nagamahenneho ang biktima sa motorsiklo sang ginbalabagan sang riding in tandem, gintayan siya sang wala matumod nga kalibre sang armas kag ginkuha ang kwarta nga kapin 20,000 ka pesos. Pagpahayag pa ni Belinario nga wala sang pamalay sa lugar kung sa diin ginhold up si Helasing. Ang mga kabatan ay nagpalagyo pabalik sa Banwa sang Isabela. Gina-review sa karon sa kapulisan ng kopya sang CCTV footage gina-install sa direksyon nga ginapalagyuhan sang mga sospetsado. Sa dugang pangabalita lokal, ginahingyo ang mga hepes ng kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental nga magpakig-angot sa natungdan nga Division School Superintendent kag iban pa nga lokal nga opisyal sa Department of Education may angot sa nagilapit nga pagbukas ng klase sa Agosto 22. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, ang concurrent spokesman sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Conocpo. Bukas ang kapulisan sa pagbulig sa DepEd sa mga preparasyon sa pagbukas ng klase, ilabi na sa pagpasiguro sang peace and order.
Ginpahayag sining ang tagsek ka mga Police Community Relations kag Community Affairs and Development Department sa mga police units ang magapanguna man sa pagdihon sang programa may angon sa pagbukas ng klase. Magabulig man ang PNP sa pagplasa sang physical setup pinaagi man sa paglansara sang Oplan Brigada Eskwela kag Oplan Balik Eskwela. Ginmanduan naman ang mga hepeng nga maghimo sang pamaagi agud mabalik kag mas mapabakod pa ang relasyon sang PNP sa Department of Education. Right away pag-opening sa classes, we have naka-schedule na saan natawag ng yearly activities nato ng mga kapulisan mag-coordinate, especially to coordinate at the same time to renew the relationship ng rapport sa ato ng mga national government agency like the DepEd. Nabatian si Lieutenant Catalogo ang spokesman sang NOCPO. Temporaryong ginserado sa publiko ang B4 Road sa may Barangay 39, siyudad sa Bacolod matapos nga nagsungaw ang saka mabaw nga chemical halin sa saka abandonado nga bodega. Ginpahag ni punong barangay sa Losada o Jude Sulasada sang Barangay 39 nagumpisa ang pag-alisngaw sang baho sang Miyerkules nga adlaw kahapon Hulyo 13 matapos nga nagtubod ang saka plastic container nga ginapatihan puno sang wala may baluan nga sahi sang chemical nga nahamtang sa guba nga bodega nga ginapanagiyahan sang pamilya Go. Suno kay sa Lusada, temporaryo naman gintabunan sang apog kag sodas ang mga plastic container nga ginapatihan ginahalinan sang baho. Nagkuha naman sang sample ang DNR para mausisa ang chemical. Nabuka siguro ang container nga sudlan siya daw ang kolore do patis, do itom na sa, pero wala kami kabalo kung anong klase ng chemical. Kasi noon ang property. Yan sa mga pamilya go. Baliin na ang warehouse na sobra na 20 years nga abandon nila. Una sa balita, una sa aksyon. Nabatian si punong Barangay Jude sa Lusada sang Barangay 39. Action Radio Philippines Standard Time alas 6:19 D3 Biofood Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula. And we are back mga ka-aksyon sa atong sininga pagpangalagad online, no? So sa mga late tuners sa atong sininga Facebook Live, welcome na sa evening newscast sang DYEZ karon nga Thursday edition. Balikan natin ang comment section sa atong sininga Facebook Live kay may mga additional diri nga mga greetings nga ginpadala sa atong sininga comment section kay Sir Ricky Soriano. Good evening, Action Bridal, wala din si Action Brian, si Action Dale. Tami ako lang si Kagawad Mbong Jo Campos ang Barangay Maaw, siyudad Sambago. Manamugid ka salamat from Ricky Soriano. Sige, salamat gid sa pagpadala sa imo sininga greetings kag mensahe kay Sir Ricky Soriano. And syempre sa mga Sir Alex Monteza, Sir Alex, how are you? Kamusta ikaw? Nag-send na siya diri sang link no sa atong sininga Facebook Live. Nabugid nga salamat. Ginatamyaw lang niya. Nag-monitor siya subong nga hapon, no? Ginapatamyaw niya si Ma'am Vanessa, si Star Mayo, Doc Matt Mayo sang Rochester, Minnesota, Ma'am Jinky Dialagdon sang Phoenix, Arizona, kag si Mrs. Alvarez sang Barangay Tango po si Sir Melidia Oligo. Madamo gid nga salamat. Sir Alex, madamo gid nga salamat. Damo na ko utang si mo pero are nabasa ko ang imo sininga mensahe. Madamo gid sa salamat sa pag-suporta. And salawat sa mga Facebook Live viewers natin bala. Kung mag-send ka mo din sa greetings, make sure kung pwede lang ma-state ninyo ang inyong sining nga location. Kag kung conscious ka mo or security conscious ang address ninyo, pwede man na like Barangay Amuni or sa May Bago City, La Carlota City para at least ma-identify natin kung diin
ang mga listener or supporters ng DYEZ. Diin ka mo nga exact or location ninyo mga ka-aksyon, no? Para at least ma-recognize natin kaga mahatagan sang pagkilala. Sige, bukas sa gihapon ang aton sining Facebook Live para magbato sa inyo sining mga mensahe. Keep on sending your greetings pagi sa comment section sa aton sining Facebook Live. We have 20 Facebook Live viewers. Wala labot, pwede man kita ma-access sa YouTube channel sang Aksyon Radio Bacolod. Ay, by the way, speaking of YouTube mga ka-aksyon, may YouTube channel man kita, no? I-search lang dira John Dale Salazar, no? I-search lang John Dale Salazar. Kag pa-like and subscribe naman, baka naman, no? Mga Bacolod events nila nga aton sila gina-upload nga mga video mga ka-aksyon, kag pila naton ka maganap sa kabuhi bilang isa ka media practitioner or radio reporter mga ka-aksyon, no? I-search lang John Dale Salazar sa YouTube and then click like and subscribe, no? Kag supportahan ang mga gina-upload naton nila nga video mga ka-aksyon. So far, wala na kita sa mga dugang mga greetings na basa na naton tanan-tanan. Si Ma'am Evelyn Cassis, happy birthday. Sino may birthday? Hindi dire ko lang kompleto ang sining mensahe. Nag-send siya sang happy birthday. Sino may birthday subong? Kaya sa Action Radio, wala subong sang July nga birthday celebrant na. Bakante ang July nga birthday celebration diri sa station sang Action Radio Bacolod. Sa mga nagalantaw lang sa atong sining live, hindi ka mag-uya nga mag-comment sa inyo sining greetings mga ka-aksyon na. Basta may luya ka mo ipatamyaw, nagasaulog sang birthday, nagasaulog sang anniversary, breaksary, pwede gid ka mo dira nga mag-comment sang inyo sininga greetings mga ka-aksyon. And if you want to support my Facebook page, search lang Action Dale Salazar. Click like and follow. Of course, iban pagig mga Facebook pages sang news personality diri sa may DYEZ like si Action Eden, Action Dorel. Si Action Dorel like mga naga-vlog na siya, mga mini vlog, may cooking show na siya, kisa nagaluto-luto siya, paano magluto amo ni, mga recipe nan i-like nyo kag i-follow ang amon sining mga Facebook pages para at least gina-share namon sa inyo ang part of sa amon sining mga daily activities or ginaubra bilang hindi isa ka reporter kundi bilang personal, like ginatanga ka namon sang glimpse of our personal life, no? So click like and follow ang tagsa-tagsa ka mga Facebook pages sa news team sang DYEZ. Mga friends ko mayong hapon kay Jinky de Alagdon sa Armayo Docmayo sang Arizona U. From Ana Senoro. Kanamin sa mga supporters ng DYEZ kay Bandri sa ila nag-make friends pag sa pagsuporta sa DYEZ. Arab lang per may ka mo nag-comment sa comment may mga public affairs program sa Facebook Live na iban din sila nag-create anay na, iban din sila nag-reunion, iban sila kumbaga may na-build nga friendship mga ka-aksyon along the way bangod lang sa pagsuporta sa DYEZ Action Radio Bacolod. Amo na si Ma'am Ana Senoro, mo tigin shout out niya sa ni Ma'am Jinky de Alagdon kag si Ma'am Star Mayo nga dito sila sa USA nagatender kaga nagatrabaho. Sige salamat gid mga ka-aksyon sa pag-monitor sa aton sa pagpangalagad. May ra kita sa mga national news nga pagabasahon. Oy nakahingagaw si Ma'am Homa Lumena. Good evening Action Dale. Nagalantaw siya kag monitor mga ka-aksyon. And tomorrow magabalik na si Action Undefensor, no? So grand welcome gid pala kay Action Undefensor nga pahuway-huwaya. Boss, balik na si Action Undefensor. So standby mga ka-aksyon para sa aton mga balita national. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghurago. Nasay sa 28 sa Action Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ngayon designar ni President Ferdinand Marcos Jr. si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere bilang OIC o kon Officer in Charge sang DOH tubtob Hulyo 31 o kon tubtob nga may mahingada na nga masunod nga Secretary. Iniging kumpirma ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa subong hapon Hulyo 14. Si Vergere karon nagaselve bilang Undersecretary for Public Health Services sang DOH. Ginpaag ni Angeles nga posible mapalawig si Vergere sa posisyon kung wala sang may napilian si Marcos bilang Health Secretary sa pag-ubot sang Hulyo 31. Nagwa man ang ngalan ni Dr. Edsel Salvana, ang miyembro sang DOH Technical Advisory Group. Samtang ginpaag ni Angeles nga si Anay LTO on LTR Administrator Mel Robles ang napilian nga mangin General Manager sang PCSO. Kapin 15,000 ka mga security personnel ang maghahatag sang seguridad sa unang State of the Nation address sa konsona ni President Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 25 sa batasang pambansa sa may syudad sang Quezon. Sa ginpagawa ang statement, ginpahag sa PNP nga ang deployment ang ginabugusan sang police personnel, soldado, force multipliers kag iban pa. Suno sa PNP Director for Operations Police Major General Valeriano De Leon na presentar na ni NCPRO Chief Police Major General Felipe Natividad ang security plan kay DALG Secretary Benhur Abalos tinalikdan nga simana. Ginpahayag ni De Leon nga maayo na ang presentation pero may patuman pa nga minor adjustment sa aktual nga deployment. May pagatukuron man nga task force para sa seguridad sa zona kag sila magapagig-angon sa iban nga hensya sang gobyerno para sa traffic, mga magaprotesta kag iban pa nga issue angot sa seguridad. Sa katapusan nga balita nasyonal. Target ni President Ferdinand Marcos Jr. nga mausar na sa mga Pinoy ang National Identification Cards early next year 2023. Link pahing ni Marcos sa kadlaw matapos ang pagsapos ni kay Socio-Economic Secretary Arsenio Balisacan. Sa social media post ginpahag ni Marcos nga sa pagsinapol gintalakay Manila kung paano mapadasig ang pag-imprenta sa masobra 50 milyones ka mga national ID cards para mausara sang mga pumuluyo sa masunod nga tuig. Sa datos nagligad nga Pebrero tuig 2022 55 milyon ka mga Filipino nakarehistro na sa national ID system pero 6 million cards pa lamang ang na-release. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time na 6:31. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga Webes sa Hulyo 14 tuig 2022. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.